The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line! Action Firing Line! 53 minutos nakaligad sa tak ng alas 6, Action Radio Philippines Standard Time. Salawat mayong gabi naman bakulod kag Pilipinas. Yari kita sa unang adlaw sa ikapulo nga bulan sa nga tuig 2022. October 1, 2022 nga pagpangalagad. Action na Firing Line nga palatuntunan, panugod nga petsa sang Oktobre, nagabiya na ang Setyembre, yari naman kita sa bulan nga may ara sang kompletong petsa. Halin na 1 hasta 30 ya i-1. Bulan na nga may ara sang 6 kasimana, ang una nga simana ho, the only one. Nagaisahanon nga Sabado kag ginaula si iban kundi ang subong nga pizza 1. Action Firing Line! Inyo ka action Marlon Herovaya sa Raselintara. Ara kita sa October 1 nga edisyon, weekend presentation sang inyo sining palatunturan. October 1, 2022 salusad niya subong ang sunod sang Bacolod, no? Ibalaon ta dugay kung anong sitwasyon sa ato sa nga sunod. Inyo ka action Marlon Herovaya. Action Firing Line! Antes pa naman ang taran, hibalaon ta kung ano ang lakat sang panahon pagi sa PDMPD with Action Melvin Fierro. Action Melvin, mayong gabi, please come in. Yes, Action Marlon, may gabi man sa imo, kagibalaw na ito ang pinakauling lakat sang panahon Oktobre 1, 2022. Sabado nga gabi. Sa kabulugan Action Marlon, wala kita sa nakita nga tropical cyclone o low pressure area sa Guam ang sa sulod sa aton nga Philippine Area of Responsibility. Padahal nga nag-apekto sa ato ng Intertropical Convergence Zone o kung ITCZ nga nag-apekto man sa southern nga portion sa Mindanao. Ang Metro Manila, kag ibang nga bayan niya sa pungsod Pilipinas, maka-experience ini isang kasarangan nga panahon magluwas lamang sa mga isolated nga mga pagulan o kung pagpangilat mga pagpanagoob nga dulot man sang ITCZ kag localized thunderstorms. Ang Western Visayas, lakip naman ang Negros Occidental kag Bacolod City, maka-experience kita sang kasarangan nga panahon kag may mga isolated lang nga mga pagulan o kung pagpangilat nga pagpanagoob nga dulot sang localized thunderstorms. Mahina itubtub sa kasarangan nga huyop sang hangin gikan sa namin na nasilangan ang nagayong probinsya sa kabukusan nga bayan sang probinsya kang kadagatan sang probinsya, may kasarangan tubtob mabulo-balod. Ang aton nga adlaw nagtunod alas 5:39 kay nakabagabotlak, alas 5:36 buwas sa aga. Ini si Melvin Fierro sa Provincial Disaster Management Program Division. Madamong salamat kay mayong gabi salwat. Action Firing Line! Salamat Melvin Fierro mo nang ulihing lakat sang panahon. Mayad-mayad ang tiyempo naton. Diri sa may sunod sang Bacolod tunod timing man kag naghatag man sa aton sang kapag-on sa Balatyagon ta para nga mag-enjoy, para nga maglagaw sa sining aktibidad may angot sa Mascara Festival. Sa Raselintara, yari kita sa bulan sang Oktobre kung lantawon naton mag-action may 4 ka simana nga kulo-kompleto gidang 7, no? Ang katapusan naman nga simana kung lantawon tas kalendaryo hindi nag-iisa. Bangod nagaparisay ang pizza 30 kag pizza 31. Action Firing Line! Ti laumanta nga ang kabugusan nga bulan sang Oktobre mga ka-action mangin favorable, mangin bentaha kag mangin diboy na sa aton taran, no? Mangin malapit kita sa grasya kag kaayuhan, di ba? Sige nagipikante ang mga adlaw sang Oktobre para sa Bacolod.
bangod ka inasang kagahon pagpatak sa alas 12 uno mga kaaksyon, opisyal nga gindeklarar ang pagbukas sang Mascara Festival. This time sa idalom sang Benitez administration na tekon sang una ang mabatian nga tinaga diri sa Bacolod. Kare sa Bacolod, dala maskara. Ginasugpunan sa mga tarso-hagtar sang hambal nila, importante, dala sang kwarta. Subong ang singgitan, balik yuhom. Pero pabangkot di, magayuhom gidayhan ang Bacolod nun sa 23 kadlaw nga selebrasyon. Firing line! Sabado nga pagpangalagad sa inyo sa nga palatuntunan, pwede ka mo magkapadala sa inyo sa nga mensahe, komento kag reaksyon, padala lamang sa abo sa nga text hotline 0963-757-0874 0963-757-0874 Sabado Nights Presentation. Firing line! Sabado, mo gini ang masaming pagdagsa kag pagranda di sa mga kaaksyon naton. Labi na ginti nagbukas na ang aktibidad mayangot sa Mascara Festival. Ti kon tiyempo naton laumanta nga mangin maayong tiyempo sa pagtapos ang mga aktibidad sang sining Mascara Festival ug galing pag-asa ang pag-asa nagsilim mga kaaksyon nga may duha tub-tub apat ka mga tropical cyclones ang posible nga magsulod sa Philippine Area of Responsibility subong nga bulan sang Oktubre. Firing line! Ini nga forecast ang ginbase ini sa datos angot sa kadamuon, no? Angot sa kadamuon sa mga tropical cyclones halin sang 1948 tubtob tuig 2017. Tekon magsulod ginman ining apat ka mga bagyo ang lansiri mo sanday Maymay, Nining, Obet, kag si Paeng. Firing line! Amo isang basihan kon nga ang pag-asa may abiso sa mga tao nga dapat maghalong subong nga bulan kay mataas kunong tsansa ho nga mag-landfall ang mga bagyo kag ang mga residente sa affected areas must take extra precautions. Sige lang, bato ang tagyapon, no retreat, no surrender, dapat nabantita, walang atrasan. Impunto alas 7 Action Radio Philippines Standard Time. Ano ba lamang nga balita nga dapat ato sa nga pag-asentruhan sa balita international, balita sa luwasang Pilipinas. South Korea nagdugang sa mga lugar nga ang COVID-19 reverse transcription polymerase chain reaction ang ginatawag na RT-PCR testing requirement para sa mga inbound travelers. Gindula naman sumugod sumunggid nga adlaw. Firing line! Dito ni sa may South Korea, sumugod sumong October 1, 2022, way na tuyas ang RT-PCR testing requirements para sa mga inbound travelers. Man nakabutang sa Visit Korea, nga maning official website sang Korea Tourism Organization, nga ang rate sang confirmed cases halin sa overseas visitors nagganubo halin sa 1.3% sa Agosto, subong nagdubo na aran na lamang sa 0.9% nagligad nga bulan sang September. Firing line! Kaya mo ni ang ginabasihan kung nga ang tanang-tanang nga mga COVID-19 restrictions sa inbound travelers, no? Lifted na, wala na, gindula na, subonggid lamang nga adlaw. Amat-amat lang mga parekoya, no? Aring pamangkot Diyos ang kalabanan ho. Which countries have no travel restrictions? Ano nga mga nasyon man? Ano nga mga pungsod nga way na sa travel restrictions man? Ti ko nisipon ta magakson sang gin-check ko, damo-damo na. Damo na nga mga nasyon magakson, no? Basta way na sa travel restrictions tibot sa lingon sila, pwede na nga makasulod kag pwede makasulod kag pwede naman makabiya ang mga kaaksyon ta pareho sadtong way pa ang COVID-19 lang nga pandemya. Bisan sa mga unvaccinated, bisan sa mga wala pa mabakunahan,
Kumaga daw normal na lang. Amo gid man ang ginapangayo tahanin sa una eh. Firing one. Damo nagali nga mga pungsod ang waay niya sang travel restrictions. Nagdula na sa ila sa nga travel restrictions, no? Sa United Kingdom, no? Why na to sang COVID travel restrictions at all? Kasi ginisip ko sa akong sa nga listahan, ara na 71 na, no? Sobra 71 na ka mga nasyon. Oh, i-mention ko na mga bulubantog lang abi, nga mga nasyon nga way na sang travel restrictions. Argentina, Austria, ang Bahrain, Belgium, Bulgaria, Croatia, ang Cuba, Egypt, France, Finland, damo na, Germany, Hungary, Israel, Italy, ang Kuwait, ang Kazakhstan, Mongolia, New Zealand, Oman, Poland, ang Portugal, ang Saudi Arabia, South Africa, Switzerland, Sweden, Turkey, kag Vietnam. Firing one. Ang mga bantugon lamang na ang mga nasyon ang ginpang-mention ko kay damo-damo sa nasalenta na mga 71 ka mga nasyon na ang waisang travel restrictions. Ano ang mga balita, nasyonal, balita pungsod noon mga kaaksyon, balitang rollback, balitang rollback pero hindi niya petrolyo, hindi niya gato, hindi niya petrolyo, no? Kundi sa presyon sang hindi petrolyo, hindi niya sa gina permebla batian ta balang gasaka o kon rollback bla, ini sa gasolinahan bla, rollback ini sa LPG, no? LPG. Sinong mga nag-ausar permis ang LPG na? Abaring liquefied petroleum gas. Kaya magsiling kita LPG, fuel gas, nga ang unod is flammable mixture sang hydrocarbon gases, no? Labi na sang propane kag ining butane nga ginatawag. Ginausar hindi bilang fuel gas sa pagpainit sang appliances ta. Pagluto ta pati ang pagpandar sa kapamadalagan sang salakyan dumdum kamo diri sa Bacolod nga sa una damo to mga tagsidi nga ang ila sa ginaserbe gatong LPG. Firing one. Medyo pampaw ni galing nga balita kag mayo ni nga panugod sa bulan sang Oktubre bangod subangged nga adlaw ginpanabuan ang presyo sang LPG magkakson ti kahapon pa lang ang Petron Corporation nag-anunsyo na nga magapanubo sila sa presyo kada litro sang kada kilo. Litro man ako ng litro ti mga gasolina na LPG kada kilo, no? Magapanubo sila sa presyo kada kilo sang ila sa nga household LPG 2.55 dako na di, no? 2 ka pesos kag 55 sentimos dako na di, no? Effective nagsugod na di kay inalas 12 uno sang kagahon. Firing one. Bot sa lingon nga ining adjustment ang naga-equivalent ni siya sa 28 peso 5 centavo price reduction sa isa ka typical nga 11 kilogram LPG tank magkakson. Tiang Phoenix Petroleum kag Solane nagpadabo man sa LPG prices 2.55 man per kilogram sa man nga adlaw. Tiang Petron kag Phoenix Petroleum mag-implementar sa nga price rollback sa ila sa nga auto LPG 1.43 no per liter sa auto LPG na sa. Ang datos sa nga DOE sa nga Department of Energy nagapakita nga ang retail price sa 11 kilogram nga household LPG cylinder ara sa 838 tob 1,024 ka pesos. Firing one. So madamo-damo na rin ang maluto sa mga mahilig magluto na kag magkapayuhom inis na wong sa mga mahilig mag-usar sa LPG kay dako-dako na rin 28 pesos masubrang rollback no? Ang 28 pesos pwede na mabakali sa sudan, di ba? Bisan tuloy-tuloy lang ang isda na pwede na magkabakal tuwas kilo na.
Kung matabuan mo na biga labas be, kag nagapulo pang hilay pa ang mata sang tuloy, nagapisik-pisik pa, aragoy. No? Kanami torn ina sugbahon. No? Pag sugba mo, pagkaon mo, nag-aso-aso pablahaw, isuso mo sa patis nga may ara sang kalamansi, no? Kung may kalamansi lang gawi, dason may kutitot, isudan mo na sa bagong bakit nga mahamot nga kanon, sus, why ka nang hahanapin pa, everything is under control, kung si Bandolf pa. Muna sa, no? Dako na na, 28 pesos. Pwede tanang bakal sa sudan. Las 7:08, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ano pagkadiba sa nga balita sa bansang nasyonal? Si Presidente Marcos amo sa nagpanguna sa pagpasumpa sa bag-o nga mga opisyal sang League of Municipalities of the Philippines, LMP. Amo ning grupo ginabugusan sa mga alkalde, no? Sang kada munisipalidad sa bugos nga Pilipinas, sipa nyo bala kung pilak bilog munisipalidad dari Bugos, Pilipinas, damo-damo, hindi bala. Pero may ari ini sila yung official guide nga nationwide ang coverage. Di mga newly elected officers sang League of Municipalities of the Philippines. Di ang sumong nagaserbi na bilang presidente sang LMP mo si Mayor Estelita Aquino sang Tarlac ang ila sa nga termino sa mga 2022 tub 2025. Firing one! Siyempre man nagpanumpar ang Vice President, may ara sila auditor, may Public Relation Officer, plus may 11 ka mga Board of Directors. Ang mensahe sa Presidente sa LMP Makaksyon, simple man lang, aging pasalamatan niya mga outgoing officers, kaging pangibulahan niya ang mga bag-o nga napilian. Tipanogyan niya sa mga newly elected local chief executives kung ano ang responsibilidad sa mga ini sa pag-promote. Baligin, remind niya kung anong responsibilidad nila sa pag-promote sa people-centered bureaucracy sa ilasri nga komunidad. Firing one! Alas 7, Jazz Action Radio Philippines Standard Time sa balita lokal. May panibag-o naman nga shooting incident nagluntad sa mga gabi, no? May gintero na naman diri sa Bacolod. Firing one! Ang patrol nagpadulong sa lugar mga kaaksyon isa sang medyo bali-olayo nga barangay diri sa sunod sang Bacolod, bayara sang gintero na naman nga tinuga amo ning silengko perme, no? Dabo na gid pusil ang mga tao diri sa Negros, Bacolod daw. Ibalon ta dugay kung nano ang plastada, nano balang investigasyon sa atos sa nga kapulisan nga natiruhan na naman ang isa ka persona. Iban sa nga balita lokal, pagpasira sa pilas sa nga mga dalan, kag pagligwat sa rota sa mga salakyan, ang ginatawag nga rerouting sa unang nga adlaw sang Maskara Festival activities kamusta na bala? Firing one! Nagasugod alas 4 sang hapon kung basihan ta ang ginpagkit, no? Sang ato sa nga sunod sila sa nga Facebook page. Pero kaina sa interview na Aksyon Zel Minardo sa naga-duty dira sa Eresan Downtown, sila niya alas 3 pa lang niya siradaan ng dalan. Firing one! Then baladari ang matuod alas 3 o alas 4. Kay kung lantawon to sa Facebook page Makaksyon, alas 4 sa hapon nag-umpisang pagpasira, tub-tub alas 3 ang kagahon, ti damo-damo nga ruta ni. Ang mapiktuhan labi na ang mga dipasahing nga salakyan nga ang ruta, Banago, Bata, Mandalagan, Shopping, no? Erareco, Homesite, Fortune Town, ang Santa Fe, pati na ang ginatawag nga FF Gonzaga. Firing one! Normal na ginapatuman sa kada sinadya sa Bacolod kung mayara sang maskarabla pero mas mayo ini ka nga hugada. Bagod basta gani maskara dabo sa nagalinagaw. So dabo man sang pasahero, no? Iban nga mga drivers naga-overtime gani mo. Naga-overtime sila biyahe hasta tungang gabi. Aber kamustahon tang unang adlaw sa implementasyon sang road closure kag ang rerouting. May reklamo bala o kon wala. Plus ang negosyo sa mga nagpahamtang sang kiosko sa Maydalan Gonzaga, Gatoslaw kag San Juan. Amo na isang lugar nga kilid at ubang kag likod sang plaza publika, no?
ang sa dalan ni Rizalda tubang sang Bacolod Cathedral tilain man na mga nagkalain-lain mga baligya da pwede na ilimnon, no? Kay simbahan ang nagapanagiyas na da. Firing one! Yang ilimnon iya nga ang kiosko nga pwede magabaligya sa ilimnon pagkaon inasal ara nahamtang lang, no? Sa Gonzaga, Gatoslao, kag San Juan, no? Okay bala? Why bala sang problema? Ati gapatit ang plastado na tanan ka bati una pa balang adlaw nimo, no? Hindi pa naman siguro makabig nga damo subong ang mga naga kinalipay na sa area sang kilid, likod sang kakatubang sang plaza publika. Firing one! Ang singgitan sang kalabanan subong balik yuhom. Ang sugpon importante may dala nga balalo nun. Firing one! Kung sang una kari sa Bacolod dalabas kara importante may kwarta subong balik yuhom importante may dala nga balunon. Firing one! Ang sitwasyon sa Bacolod sa first day sa maskara aton tutukan dugay-dugay. Ano ba ginibas nga balita sa bahin sang local LGU pavilion sa Panaad? May banaag, may idlak, may malapur sila ng itsura sang pavilion. Mayaraman nga daw puluyan sang reyna. Firing one! Ang linagapok sang martilyo, nagligad pang adlaw, nabatian. Bangod subong ang pagpatahom ho, nagapadayon. Kung sang una, ang pagbukas sa mga pavilions ni sa Panaad, ginahimo lamang ni. No? Sa Panaad sa Negros Festival, sa kada bulan sa Abril. Pero subong nga tuig magkaksyon, pagabuksan ni sa, hindi para sa Panaad Festival, kundi para sa Maskara Festival sang Bacolod. Ginatawag ini nga Maskara sa Panaad, October 10, amaning petsa nga dapat bantayan bagod diri una nga magabukas ang mga pavilions mga kaksyon. Dugang pagpaganyat di sa mga bisita, no? Pero sino ginayhan nga pavilion ang pinakamatahoman? Kung wais ang pundo mabalubudlain di bla nga magpatahom ka sang pavilion, alang-alang ka man karon nga free lang ang mga nagapamanday na, alang-alang karon kun din ka makuha sang inog bakal para nga idugang da sang puno pamenta pagpatahom sa pavilion kundi kinalamos ang pundogid. Firing one! Rason nga ang gobyerno provincial pagi sa Gobernador Bong Lacson wagid nagpabaya may mga gintiga nga bulig pinansyal cash subsidy ang tawag tig 100,000 pesos kada isa ka banwa kag syudad nga gusto magbukas sang pavilion subong nga maskara. Di kung ikaw local chief executive o kon mayor hindi kasi ni maganyat, no? Gaan ka na sang pundo, mapabugal mo pang imo sa nga produkto plus makahatag ka pa sang kalipay kagasadya sa mga tawo. Ang 100,000 nga cash subsidy pwede ini mahatag sa mga LGU pero dapat sumeter sila anay kalau kompleto nila anay ang mga dapat isumeter nga mga dokumento. Isa dara ang ginatuwag nga project proposal kag bayara sang dapat kasugtanan nga permahan. Firing one! Kung sa mga softball, baseball pangahampang mga kaksyon, ang LGU nga una na nga naka-home run. Why sa iban ko ng banwasang La Castellana? Ano ang preparasyon sa banwa sa tion nga magbukas ng ilang sa nga pavilion? May dugang mala sila nga gimmick ako na idea para kung ano gid ba na nasaksihan sang publiko nakaligad nga panahon sa Negros Festival, mas madamo pagid subong nga Maskara Festival. Gagin talakay tanigid bensyon tang banwa sa Castellana kay sa nasalintara ang maning una nga nakasumeter sa project proposal. Kung di ka makasubmit sa provincial government sa project proposal, hindi ka pag-releasan sa 100,000 pesos. Kinahanglan mo man ipakita na kung ano ang mga nakalinyada mo da nga
aktibidad himuon mo gastuhan mo sinang 100,000 peso nga cash subsidy. Ini tanan ipabalo ka isa-isay sa aton sang local chief executive sang Banwa, mayor mangilimutan pero dugay-dugay lang. Firing one! 17 minutes after 7 o'clock in the evening, ano pa ginibas sa balita sa bansang lokal? Ordinansa sa Bacolod nga nagadumili sa pagpanigarilyo sa pila ka mga lugar. Mas pabakuron kuno bangod sa maskara, bisan pa nga mayara sang Maskara Festival. Firing one! Ang City Anti-Smoking Task Force mas nagpapag-un pa sa ilang sining pagpabalo kag pag-edukar sa publiko angos sining ginapatuman nga ordinansa. Ti kabay pa kag kabay pa kamangin mabako din nga sahi sang pag-implementar sang ordinansa kay basta gani ordinansa diri sa Bacolod labi na ining ginatuwag nga anti-smoking ni damo naman sang nakabalugad-ugay na ni nga sahi sang ordinansa, no? Tanan siguro ang mga LGUs Pilipinas may ari ordinansa nga anti-smoking ni. Tuman na kadamo mga kakson, no? Nga ginpangpasar nga ordinansa angot sa pagpanigarilyo. Pero ang implementasyon pamangkot da, no? Nangin mapag-on babakod bla ang kalabanan nangin mahuyang. Firing one! Subong ginbuhi ang task force. Di dapat ipakita ipabatyag kag pamatud-an sa Bacolod nun. Ang pag-implementar makakson sining ordinansa ni may unto kag dapat hindi bingaw. But silingon dapat matalom. Firing one! Di damo sa nagapating amo na ning matabo subong no sa idalom sang bag-ong administrasyon nga ang ginapatuban nga mga ordinances diri sa Bacolod City once nga i-implementar na masige-sige hindi malipatan bla no kag mabatsagan gid sang publiko sang Bacolod non kay sa ulihi base kon kadlawan lang ta sang publikos ni. Firing one! Dapat matutuod ang implementasyon. Manang task force action officer nagpasiguro naman mo nga hindi lang niya dalagko nga mga merkadong ila sa nga pagatutukan no sa implementasyon sa ning anti-smoking ordinance ni kundi pati na ang mga eskwelahan no dapat gid man di pwede nga hindi pagilakip ng eskwelahan kailan tuwan nyo bala high school student makakson no nagapuok ngayang sungad sa panigarilyo. Firing one! Pati ang paglibot sa mga activity o kon event area ginapatigayon sa Maskara Festival tutukan man na sang sining task force ni pamangkot no ang maktuhan nga nagapanigarilyo lugar gid dapat pwede ba lang madakop o kon hindi pwede ba mamultahan o kon hindi ang sabat as of now ang sabat subong no hindi pa. Kaya malsang task force, ara pa lang sila sa pagpangsaway. Kaya way pa sila sang iga-issue nga citation ticket. Firing one! Tiyak ko, pabor gid ko siri o galing ang gina-question ka lang dere kung paano ini masigi-sige kaya hindi ba lang magpareho sa iban nga mga ordinansa haw nga agi lang ang kasaw. 721 paglitik sang duta sa may sitio Manaol Barangay Quintinrimo Banwa sang Moises Padilla Negros Occidental abaraton man balikan kay ang report kinabaton ta nagpatagayon na sang investigasyon sa lugar ang DOST FIBOX kay ang Mines and Geosciences Bureau no nagusisa na dito sa lugar para hibalaon kung nanugid ang ginalinan sa paglitik sang duta. Firing one! Paano mapunggan kag ano ba lang dapat timuon kung may amos nga sahi sang kalamidad? Oh, kung isip-isipon naton mga sobra na isakbulan kag 15 dias sang matabo yadtong kalamidad makakson. Makin mo yung malitik duta. Ti kon duta mo da, no? Pagwa mas balay mo ang duta glitik. Ang litik sang duta mga pila sobra isa ka ruler kag dalom-dalom di kasanayan ma kulbaans na.
Firing one! Kaya nagresulta yan to mag-aksyon sa pagbakwit sang 18 gito ka mga pamilya gin bakwit sa mas hilway nga lugar. Ang pamangkot na rin bala may resulta na sa pamangusisa sang DOST kag MGB. Balikan tabi nagudugay no ang pamuno sang Local Disaster Risk Reduction Management nga talatapan sang Moses Padilla nga si Mr. Reynald Jorge. Firing one! Alas 7:23 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Seneco! May gusto ipabalo sa publiko. Firing one! Anong gusto nila sa ipabalo? Simple mo lang buwas nga adlaw mayara sila sang asembleya. Abi nyo kung brown out naman pabalo sa Seneco? Sa bagay kung brown out no, di naman ka muna makibot pa. Firing one! Pero ang Seneco mayara sa ika-44 nga Annual General Membership Assembly ginatawag nga AGMA. Buwas na ning adlaw ho, last 12 sang udto tubto alas 5 sang hapon. Sa isa ka hotel diri sa Bacolod City magka-aksyon ang taran-taran nga consumer members, no? Ginasiling nga imbitado sa pagpartisipar. Pero online guro ning kalabanan kay limitado ang magkatambong in person no? No? Antoyo sudi ago di pabalo ang ila sining nga operation sa kabugusan nga tuig 2021. Firing one! O galing subong baya, no? Kon pamangkuton mong mga konsumidor parte sa Central Negros Electric Cooperative so Josep kag Maria Patawara ho. Ang kalabanan batian mo pamuyayaw hindi hamak, ha? Kay suno sa ila daw hindi maintindihan nga kakatabo bilang labi ng brownout kag saka sa baleran sa ginakonsumo nila sa elektrisidad. Firing one! Kada gabi may aragim mensahe nga nagapadala diri sa aton no nga nagapamangkot gid sa bahin sang serbisyo sang Seneco labi na gid ang sunod-sunod nga brown out mga kaksyon ang power interruption. Amo ni ang masubo-subo galing sa mga konsumidor labi na sa mga ginatambad na bala maghala ya kareklamo ka maghimutad bla sa kon pilang saka sa ila sa nga baleran kay kon kisa may mga reasons man nabutang damo di bala sa bill sa bill ta o kon sa disconnection da kung anong papel na ginhatag sa Seneco. May mga rasunes man da o galing kay kung ikaw imo iyang pagbugtaw mo sa aga, no, ang unod sa pinsar mo, trabaho, para makakwarta, para makaobra, para makakaon 3 beses sa isa ka adlaw, way ka na tiyempo nga maghala payak palibog kun nga ang sumaka ang imo sa nga baleran. Firing one! Kaya kung reklamo lang ang ato sa nga isipon kag pamatian tinabungos na mag-aksyon ang kanamuon no? Ini sa Seneco lang Why pa ni malakip ang reklamo sa serbisyo nga ginahatag sang Basiwa Prime Water. Firing one! Ano ba lang matabo sa ning assembleya buwas nga adlaw ginasiling nga ang attendance sa sining nga annual assembly ang isa ka requirement para sa sinuman nga gusto mapapili bilang direktor sang Seneco. Sino gusto na magpapili direktor sa Seneco? Wow. Oh. Kaya kung magdirektor ka sa Seneco, ikaw na ang matiliwas, ikaw na ang mga representante sa inyo sining distrito. Firing one! Kining dulo direktor niyo mo manipermi ang ginahabuyan sa mga isyu kang reklamo galing. Subong daway man da direktor nga nagsagbat sa reklamo sang konsumidor, di bla? Ti bantay na lang kita nga mga konsumidor diri sa Bacolod. Ti ang Seneco coverage ano gani sila'y talisay. Murcia Don Salvador Benedicto bago kag diri sa sunod sa Bacolod dapat mangin alerto na lang ta sa mga nagakatabo subong sa kooperatiba o kon sa Seneco. Firing one! Alas 7:27 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pinalamang ato sa mga balita nga dapat ato sa nga pagkasentrohan sa ato sa nga pagpangalagad sa weekend presentation sang Action Farming Line.
October 1, 2022. Sa mga nagpadala sa ilas sa nga mensahe temprano pa sa ato sa live stream sa Facebook Live. Lugay-lugay kay basahon tara, no? Importante hindi lang tuman ka lawig bla parang maakomodar ta tanan kag mahatagan ta sang hustisya tanan nga mensahe nyo nga ginpadala diri sa aton. Alas 7:27 Action Radio Philippine Standard Time. Standby ka mo kay sa ato sa nga pagpanumbalik mga ka-action. Base may update ng ato sa patrol kay kadamo sa nagahulat kung balasin o ining ginatiro naman diri sa sunod sa nga Bacolod subong kasisidmon ho sa isa ka barangay. Ang report kinabaton ta is barangay Handumanan. Ining panabag-o naman nga shooting incident plus si Malaunta kay manti subong nagadalom ang kagabihon. Gapatita nga matamat mo subong gadamo mo ang mga nagalagaw sa mga maskara sites diri sa Bacolod. Nagdamo-damo ang mga maskara sites na tundi. No? Dira sa may reclamation area, kabati ka mo sa una sang ginatawag nga Bay Walk. No? Bay Walk. Tiskilid bye-bye na siya. Ginbuksan magali, kaginimo manda mga kaksyon bulutangan aktibidad sang Maskara Festival. Firing line! Alas 7:28 Action Radio Philippines Standard Time. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing line! Okay, acknowledge na nga ito sa nga monitor sa live stream mga ka-action taton sa ito sa nga Facebook live. Si Ma'am Yvonne Buiser watching, si Toto Jonar Torneya raman, Migota Benji Bantong, si partner ta Danny Janjan Alcoriza. Si Dan Alcoriza, okay. Okay, si Ma'am Jinky Dialagdon, mayong gabi. Kay Mr. Arthur Jeff Villasor Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alma Oligon, Mama Lulit Dialagdon, kay Papa Joe Dialagdon, all my family, dara sa may barangay Pandanon, DSB, from Arizona, USA. Sige, may ko tabin si Bantong araman si Jimmy Tuga, gamonitor sa Rigay Matarion, kay Romida, no? Regards ko na siya, no? Sa may Pro Greenfield sa barangay Tangob. Hato sa nga live stream, masaka tayo sa babaw para nga maisa-isa tayo. Rimar Gicano, Halyasco, good evening sa Marlon, monitor lang kami di always sa Valladolid. Tamiyaw ko lang na yun, family Halyasco, Gicano, Salvatierra, Robles, Cabalfin, Tapayan family. Okay, Tapayan family. Lia Yanguer Esquivel, monitor Talisay City, Jose Moncal Torilla, monitor sa Bidalbagan. Jovi Munares, salamat kid Elizabeth Gabala, God bless everyone, more power. Christine Benyas Villalobos, salamat kid Ashley Elizalde. Okay, tamiyaw ko no si Dexter Ryan, Tintin Ashley, Aika, happy birthday kay Aika, halin kay Mama Tarasin, Papa Toto sa Maaw. Jerry Gilogo, okay, from Hinigaran, Elvira Gilogo. Ashley Elizalde, okay, Nanay Auring, Tintin halin kay Mama Tarasin sa Maaw. Okay. Good evening, tamiyaw ko, Boss Bito, Gahaton, Halen, Tarsing, Sabao. Billy Albay, good evening. Okay, ara si Bobby Munoz. Okay, from Talisay City, Hobalomina, Philip Alusagay, mayong gabi. Kundi Laparan, tamiyaw ko, family Laparan, Labanyego, Turbela, kag Esparesia, ang tamiyaw ko ni Laparan sa Pantanong DSB. Angie Francisco, okay. Jocelyn, good evening. Elizabeth Casoyon, good evening sa Marlon, Villa Esperanza, Barangay Tangob. Oh, sa taga Barangay Tangob. Jocelyn, mayong gabi. Sige, malagaw ko na sa Esperanza, sa Barangay Tangob. Evelyn Sinaon, good evening sa Marlon. Monitor lang kami ni Nanay Evangeline sa Porok Gaisano, Barangay Alhis. God bless, God bless. Salamat, Gid. Standby, pabalik na dugay-dugay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo.
Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitindala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbinuhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ning nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kongkis ana, ano nang nauya ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permi siya, kaya hinablos ko siya. Pero pala hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone. Sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga-conflex sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga-monitor sa result. Kami si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, naging ko kay basis ko, nadala, naging kami nga, may pamangkot pag daw. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay, namiskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos lang Tapos sa mga eskwela. Last time, anto na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung kisana, nang ako maghulam. Siyempre, pigado, tas kay ko sila. Pandisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, kung ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay isang bigado na, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo get pag underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela, damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Something is calling, the beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. It's time to smile again. And you feel that the energy's rising. Voices unite, singing with pride, it's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh.
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. kuan sa nga mga ayo sa ginubakal silpur kay ko pasensya na diri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangitagan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic
Tiyan mo na, ginhalay ko sa katulog di ko nag-intra. Di, nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan, kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang, kay basi kaluyan si Malga Diyos, kay ikaw mamalang malawagan, hindi, dako naman yung pasalamatan sa ila kung madala kaya. Tiyan mo na, guro sir, madamo kayo salamat sa inyo maduan ng mamuna, kay Jan Diaz, kag sa tanang ina-invite ko lang, no? Kabay ka kaluyan si Malga Diyos, magpadayon ng inyong programa, kaya hindi lang si Leonagres laparan ng buligan. Ang iba nga kinanglan man, kung magpadayon ng inyong promo, basi sila naman ang malawagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Action Radio, kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa baton, paghatag sa paglaog. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat ang dengue. Yari ang pila ka mga pamaan. Alas 7:49 Action Radio Philippines Standard Time. Hibalon taray ang report sa katos sa ring patrol kay parang hibalon takon na no ang ginhalindan nga nagduntat dining shooting incident sa mga gabi sa barangay Handumanan. Welder ang kaengkwentro, welder man ay kadalikado, no? Action! Firing line! Ang mayad-mayad na ni mga kaksyon kay pilason lang ang biktima kagin dala sa ospital, no? Pero nano gid-gidhalindan si naman kay ang report kada baton ta may edad na akong senior citizens na senior citizen ang napilasa niho plus mayara sang ongoing sa mga bypass na operation. Action! Firing line! Itali angot sa shooting incident with Action Zell. Mendardo, Action Zell, kamusta? Please come in. Ako Marlon, pilason ang isa ka senior citizen o sa gini ang ginlutang sang iya tupad-balay sa Purok Golden Rosary Block 1, Barangay Handumanan, Siyudad sang Bacolod, sinigid lamang hapon, Oktubre 1, 2022. Ang biktima, gintilala kay Alfredo Tabulinar, 75 anyos, kag ang sospetsado amo si Michael Glenn Cabalhin, 35 anyos, pareho nga residente sang nasambit nga lugar. Ginpahayag ni Police Lieutenant Michael Atuburan, Deputy Chief of Police sang Bacolod City Police Station 10, nga mayara nga daan nga hiligot-anon sa tunga sang biktima kag suspect. Suno pa kay Tuburan, ginreklamo na sadto sang suspect sa barangay Angot sa Gapanimaho nga ginagamit sa pagwelding sa shop sang biktima. Palayag ni Tuburan, Action Marlon, ang gingamit nga pen gun sa suspect sa pagpangluthang sa biktima, wala na na-recover bangod ang ini ang ginlagas, ginhaboy sini kag wala na makitan sang ginapangita sang kapulisan. Ang biktima ang nakaangkon sa isa kapila sa dughan kung sa diin ang bala naglubong lamang sa tulan sini dugang panituburan nga ang ginapreparar na subong sang kapulisan ang mga papeles sa pagpasaka sang kaso nga frustrated murder batok sa suspetsado. Ang suspect yara sa karon na hunong sa Bacolod City Police Station 10 kag na stable naman ko no ang victim sunod diri kay Deputy Tuburan, Action Marlon. Layo naman sa katalagban ng biktima. By the way, pilang edad sa victim? 65 years old. Ang suspect? 35 years old. 35, bali ito pa sila balay ng adwa. Yes, ito pa balay kagati isang una. Kaya puro man sila welder, galing ang isa may shop, ang isa wala. Tiga reklamo ni Perme ang wala shop ni, nga gapanimaho ko na mag-welding ni, ang iya nga tupad balay. So, tiyan yung mga grudges na nga daan. So, hasta naglambot sa punto yang gintiro ginisang suspect ni ang senior citizen Action Marlon. Amo niya ang mayo nga development Action Zell kay right after yung natabo ang shooting incident, nadakpan, hindi ko nag-surrender ang suspect. Nadakpan kay ginlagas pa ni. Kaya ang armas na ginagamit gani wala na na-recover no kaya ginhaboya. So pagpangita sa kapulisan wala na ginakita ang Action Marlon. Muning mayo ya kay nadakpan ang suspetsado. Abo gani kaya na respondiran man sa gilayon na sinisa nga Bacolod City Police Station 10 sa nga natabo sini ang incidente Action Marlon. May ongoing by basubong? Yes, meron ongoing. Okay. By the way, may ara ka interview sa saling shooting incident? Yes, na may ara. So, Action Marlon, aton pamatian ang tingog ni Police Lieutenant Michael Tuburan, ang DCOP sa Bacolod City Police Station 10. Naglugtad na isang incident sa may Purok Golden Rosary
Black na barangay Dumanan. Ang biktima ni Alfredo Tabilunar alias Nono Imam, 65 years old. Kasado, residente man sa mga lugar, ma'am. Ang suspect, ma'am, ingot balay man lang, ma'am, ng pangalan si Michael Glenn Cabantin, 35 years old, residente man, ma'am, sa mga lugar. Kay pagpamakot ng muntik to, ma'am, may daan na silang helikotan sa Pagdinyanay, ma'am. Kay ang isang mga welder, ang isang welder man, ma'am. Pagka ang iuday lang yun sila magpalay gito yan. Lain ang ginaparaan, ma'am, ni according mo sa Pirna side, ang ginareklamo ni ma'am, pangaupo sa van. Ang welder kay may exam din sa aton nga biktima. Pero may mga sila ginapatawag sa may barangay. Nagkapot sa puto nga hinintay na gito sila. Sel? Yes, actually na Marlon. Aha. Na portion sa nga bahayag ni Police Lieutenant Tuburan, action na Marlon. Aha. Kamustang bayba subong? Sige pa. Yes, ongoing at subong action Marlon, no, ang ginapatigayon adri nga bypass operation sa area sang barangay Singkang Airport action Marlon. Singkang naman. So far, wai pa sang initial report ka lang na ba? Tunda kon may recoveries na? May-ari na recovery sa action Marlon, so naga-inventory na. Okay. So far, gan action Marlon, dapat duwa ni ka subject, no, ini ang ilang nadakpan, galing kay ito isa, naglumpas di sa may taytay. Oh, nakapalagyo pa? Nakapalagyo. Sige, balikan ta ka sonda Zel kung kompleto mo da kay basta gani barangay Singkang Airport sa Masamido dalagko nga mga recoveries pero may gakatabo bla sa operation sa ato sa mga otoridad. Action Zel, balikan ta karon na. Yes, action Marlon. So para amoy na ang balita nga gikan sa patrol, ini si action Zil Minardo unat sa balita una sa action sa Bacolod, action radio. Firing one! Salamat sa report sa ato sa patrol, Action Zel Minardo sa pagbalik ni Action Zel karon di balaunta kon sino nga dakpan na ba di sa bypass operation sa barangay Singkang Airport naman sunod sa nga Bacolod ho. Ang Singkang Airport do nagapindis-indis sa barangay 2 kag sa barangay 27 kon illegal nga droga ang paghambala no. Firing one! Alas 7:56, Action Radio, Philippine Standard Time. Sa lawanta ang ibang nga balita mga kakson. Kaya dagan muno ko nga ang provincial government sa Negros Occidental magpakigbahin na subong sa Maskara Festival. Ang ginatawag sa is Maskara sa Panaad. Naubuksan ang mga pavilion sa mga banwa kag syudad. Dara sa may Panaad mga kakson. Kay isang una kinabuksan lang da kon para sa Negros Festival, no? Nga kahiwatan kada bulan sang Abril tisip-isip naton mga duwa man ka tuig nga waay sang festival nga natabo diri sa Bacolod kag Negros Occidental bangod sang COVID-19. Firing one! Ang testa kantuan ini bala ipabati ko anang ato sa interview kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II kon nanong proseso bala ma-release insigida ining ginpasalig sa provincial government nga 100,000 pesos nga cash subsidy sa mga LGUs nga magabukas sa Inasari Pavilion. Over 10 to 16 pata, no? Subong ang mga LGUs sige na improve sa ilang mga booths, no? Photos, reports have been submitted to me and almost tanan man nga LGUs ang nagaprepara sa ilang mga booth. Ang aton nga financial assistance ilang 100,000, I think is nila may pag-usaron para sa pagpakayo, no? But sa ilang burong day activity itself, as what was promised, I think every day ang kada district may ara sila sa
parade or festival sang food or delicacies nila nga gina-offer parehas dito sa ginubrata sa lakbayanihan where guests are treated to their various nga mga pagkaon ng mga delicacies, no? Amo na I think ang gastuhan, no? Ang project proposals so far nakita ko ang pinakadasig submit ang nakastilyana pa lang. The rest pass na and hopefully by next week makapapirma na kita. May authority naman si Gob mag-sign siyang aton nga project proposal with memorandum of agreement for that 100,000 pesos subsidy to all our LGUs participating in Maskara sa Panaad. And as soon as it's signed, within the week next week, pwede na kita kapag-release so that in time for October 10 to 16, mausar nila sa ilang mga activities. Subong nakastilyana pa lang ang ara. We are also encouraging ang ibang nga mga LGUs magkanto na diri kang mag-fill up sang ilang mga project proposals with memorandum of agreement. Firing line! Sa manay for the first time sa maragtasang bakulod mga kaaksyon sa patag sang Maskara Festival, nga kung balikan naton ang istorya sang Maskara, nagsugod din sang 1980, no? Subong ari kita sa 2022 na, tisipon ta 42 katuig na, di bla? O, ang mga aktibidad na kasentro las bakulod, no? Sa nangaligag ng mga Maskara. Ang mga permi masako, amo lang ang mga opisyal natos bakulod, Ang mga opisyal sang Negros Occidental, bisita lang, no? Ang mga palagwaon ara permi na patigayon sa Plaza Publica. Now sang 1997 gintukod ang ginupisahan ang konstruksyon sa Panaad Park Stadium. Natapos ni 1998. Sang ulihi nangin permanente ini nga main venue sang Panaad sa Negros Festival. Firing line! So, siring ang Bacolod may Maskara Festival, ang Negros Occidental may Panaad sa Negros Festival. Pero sa mga tuig, sa unang ation sa nasilintara, bangod sang ginasiling, maayong relasyon sang gobyerno provincial, sang Negros Occidental kag lokal nga gobyerno sa Bacolod, bangod sang pagdaog ni Benitez bilang mayor, nagligad nga piniliay, kag ang gobernador subong amo si Bong Lacson sa Gyapon, magkaalyado sila nga duwas politika, opdanay sa local political group nga Love Negros, nagdesisyon nga kung pwede, ang Negros Occidental makapartisipar man sa mga aktibidad sang Maskara Festival. No? Why na sang damo pa nga istorya, ora mismo nagsugtanay, kaya ang isa sa mga ginkasugtan diri. Amo ning pagbukas sang pavilion sang kada banwa kag syudad sa sulod sang Parade Park nga ti sagto ginabuksan lang sa kada parad sa Negros Festival kada bulan sang Abril. Sa mga Maskara Festival makaksyon, buksan ini siya. Ang 31 ka banwa kag syudad may ara sang kagulingon dara nga pavilions da. Di ba ako nagkanto ka ba na inang daw itsura daw puloy-an ginaw balagid la. Dira makitaan ang mga ginapabugal nga produkto, ang history sang syudad kon banwa, ang istorya sang banwa ko syudad kung paano ina nangin banwa kag syudad, ang istorya sa mga bantog nga personalidad, mabalaan mo mada kaya napagkit nila da. Mga specialty nga pagkaon, ang mga ginadugukan permi. Ara makitanda, ara mabakal, kag ara dira matilawan. Firing line! Tanan nga pavilions pwede bugid malagawan da Kaya kung maglagaw ko daw pariho ka lang, nga nakalibot ka sa Negros Occidental, subong nga Maskara Festival. Ang provincial government may ara sang gintalana nga bulig pinansyal. No? O kung sa nasilintara cash subsidy mga kaksyon sa mga banwa kag syudad. Nga magabukas ang ila sining pavilion, balik kwarta ini siya, balor 100,000 pesos. Pero ang dapat kagastuhan siri, base sa pag-apermahan nga kasugtanan, na may authority na sa gobo, pwede na sa gobo makaperma, pwede na nga makarelease next week hambal ni Atty. Diaz mo. Ang kada banwa kag syudad, per district may ara sang iga-assign nga activity kada adlaw. No? Dapat maipaambit ang kada banwa kag syudad. May ara sa naka-schedule kada distrito, mga kakson, no?
per district may ara sa naka-schedule. Pero antes si hatag sang provincial government inigin muno nga cash subsidy. Dapat ang banwa kon syudad makasumiter sang project proposal. Kung why, ti laban-laban hindi man mahatagan sa 100,000 pesos si cash subsidy. Abo nang pagsulundan mo. Oh. Pero kung may ara man lang ya, ang banwa o kung syudad sang kuwaan nga ganastuhon, bisan hindi sila mag-submit sa proposal, kay bisan hindi sila magabaton sang 100,000 nga bulig halin sa probinsya. Pwede gyapon ya. Pwede sila gihapon makapartisipar daw ka makabukas sang ilang nga pavilions panaad. Ti kapon maning hambal ni Provincial Administrator Diaz nga ang LGU nga una naka-sumiter sang proposal among banwa sang La Castillana. Damo baya sang pwede gid mapabugal ang banwa sa La Castillana mo? Tilaban-laban amo man ni ang una nga mahatagan sang cash subsidy. Ang ibang tiara nagatinguha man nga makasumiter, no? Ti komong La Castillana ang una, ti manoon tabi, no? Kung anong inasring preparasyon sa pagbukas ang inasring pavilion kay kon basihan ta kag lantawon ta ang ginpresent kahapon sa amon ni Provincial Administrator Diaz nga laragway sang mga ongoing rehabilitation nga papatahom sa mga pavilions, no? Ang kalabanan kita ko mga matahom gid mo. But dali kita mga sentro sa banwa sang La Castillana. Online sa firing line. Kapod naton La Castillana Mayor Maymay Nicor Mangilimutan. Mayor, mayong gabi. Hello, mayong gabi. Jackson Marlon sa Action Radio Bacolod. Mayong gabi, Action Marlon. Mayong gabi, masakit palamati sa Action Radio. Yes, salamat gid sa time ginhatag diri sa Action Radio Bacolod. Now, ang mga LGU sa Negros Occidental Mayor for the first time magaparticipate sa subong nga Mascara Festival diri sa Bacolod. Isa dira amo ni pagbukas sang pavilions panaad ang La Castillana kahapon yun siling ni Provincial Administrator Diaz nga amo ning una nga nakasubmit sa proposal para sa 100,000 cash subsidy ngatag sa provincial government. Daw pag-umpisa bukas sa mga LGU sa pavilion October 10 to 16. Ano subong mayor ang preparation nga ginahimo sang banwa sang La Castillana? Actually, pag meeting namon sa ACE, naging istoryahan about sa panaat, maskara sa panaat. Naguputi ko to kay Mayor Aldi para mag-check sang amon mga pavilions and then kung din ano pa ginang pwede mahimo para sa panaat. Dito ka everyday siya lamangin to. Dayon, tapos nag-pledge si Gov na tagaan niya kami sang para sa renovation kag repair. So, timanyo man kinakabulig. So, tungod nga nag-obra na kami ko sa panaad, nag-process na lang kami sang subsidy sa amon para madukang. Sa amon budget nga i-repair sa amon nga pavilion. Kaya everybody knows nga ting La Castillana when it comes to pavilion destination sa kada panaad. Gadaogid kami. So, hindi man namin nga mag-intra kami sa maskara sa panaad. Sentable ang amon nga pavilion. And then, ginapabot, sumanito salamat kay Gov na even though last quarter na kagang siyempre kabalon man ang tanan nga patapos ng tuig, but it's with the support ng provincial government sa City of Bacolod nga nag-collaborate na. So, nalipay ang bilog ng mga LGUs na nag-isa ang probinsya. That is why nga tanan kami excited. But ang pavilion sa La Castillana, Mayor, ongoing pa subong ang rehabilitation or ang pag-repair o kung natapos na? Ongoing pa lang. Diyon tapos ang idugang ni Gov, amo na siyang amon nga ipalandscape ang mga sa interior kag indugang pag inamon nga ipanami sa amon nga pavilion. May arayan, Mayor, pila ka mga bag-o nga masaksihan ang Bacolod non or Negrosanon sa pavilion sang La Castillana nga wala nila makitaan sa mga nagliligad nga Panaad Festival? Yes, kumbaga may mga surprise.
kung kada event dapat may ara agad nga preparar nga na surprise kung may isang tao. Aha. Hindi ta na paglawagon kay mati surprise mo, no? Karon hindi na surprise. Yes. Sige, Aryo. Anong pwede nga mapabugal nga produkto sa La Casillana nga pwede gid makita, pwede dira mabakal, pwede makaon sa mga gusto maglagaw sa panaan? Sa subong yang pinakasikat namon yan na food, amon ang sabastix, ang amon nga leche flan kat ang coffee, ang aromatic coffee sa La Casillana. But kaya kami new product like rice bread na lang yung tawag nila nga salbaro. Amon na siya isa sa mga bago namon yung nagpadayaw. Kag ang amon nga mga high value crops like mote, banana, lain-lain yung mga variants na prepare. Pero balikan kong sa meeting ninyo sa ACE Balang Mayor. I don't know kung majority or tanan gid nga 31 LGUs ang ma-participate gid, mabukas gid sa pavilion nila. Yes, almost gid kay ang tanan do commit gid nga ma-join. Sige, bantayan ta na Mayor October 10 to 16 ang pagbukas sa mga pavilion. Tapos ang namin na da Action Marlon kay wala labot nga maskara ang event, but then nagbalik kita sa turismo sa kada distrito. Sa 10 to 16 may ara nga sponsor nga kada district. So hindi zero ang panaad 10 to 16 kay ang kada distrito may ara din nga ipasudayag sa 14 gani daw ang nag-sponsor man ang PCL under sa Tuboso nga pavilion. Per district, sa inyo may schedule na kamo? Sa inyo sa 5th district, may schedule na kung anong adlaw? Dogin first district, second district na Monday to Saturday, I think. Muna siyang daw Friday lamang. Sige, bantayan tara, Mayor. Sige, imo sa ding mensahe. Mas madamo ang matabo sa maskara sa panaad and then maskara sa Bacolod. Kaya damo isang event. Kumbaga, it's booming Bacolod when it comes to maskara presentation. So, ako kapati ko, Mayor, nga nagsaon gini siya sa nga namo nga mga bisita na kay first time ni natabo sa history sang Maskara Festival. Mayor, ibon na lang mensahe be sa mga taga-Banwa sang La Casillana. Mensahe ko lang gali sa akon nga mga pumuluyo and even sa tanan nga nagapamati sa Action Radio that amo lang gid na mag-isa kita, mag-cooperate kita whatever programs and projects of the government kay ang beneficiaries ang aton man nga mga constituents. Kag pangamuyo lang gid tungod sa mga kalamidad, ang atong pandemic nga madula na lang para sa kayuhan sang tanan. Sige. Mayor, mangilimot, Nicor, mangilimutan. Mayor, thank you gid kag mayong gabi. Madamang salamat mayong gabi. Firing line! Sa Balantayan, kay ambal ni La Casillana Municipal Mayor Nicor Mangilibutan, majority sa 31 LGUs. Ako nga nagapati, kuya nga 31, gini mo, ka mga Banwa kag syudad, nga kung di ka na magbukas, pasi kon ikaw balang hambalan sa mga tao, maglagaw, makita, pavilion mo da, may ngalan ka bay, no? Pero sabi, makita nila nagabarakang ang defensor, munisipalidad sa defensor. Tandaan ka nila na why niyaw? Why niya nagbukas no nagsunggod ang mayor? Action! Firing line! Dibla? Bukas gid ka. No? Kung ikaw mayor, ari ka man lang sa Negros Occidental, ang mga kopdanan, mga alkalde, ito ga-enjoy to sa panaad sa maskara, ikaw imo yan magkadto. No? Tigapati ko. 100,000 kung di gid man makasubitar sa project proposal, tinguaan sang local chief executive nga mapagitaan na sang separado nga pundo para nga makadugang-dugang da sa garastuhon yo. Action! Firing line! First time ni sa nasalintarati basta first time tuman na kabalantayan. 8:12 alas 12 kon las
8:12 Action Radio Philippines Standard Time iningabahin dala sa aton sa kaluwan sang D3 Bio. D3 Bio pinakabag-o garantisado kang epektibo nga pangontra sa kagaw nga nagahalit sa tao. D3 Bio. Action Radio. Pwede ba na maghoben ang may edad na? Yes, pwede basta mag DTX 500 ka, DTX 500. Loaded sang superior antioxidants nga nagaprotekta sa mga skin cells, batok sa pagkaguba sang free radicals. Barangay 684. Balikan tarang ato sa mga nagpadala sa dugas sa mensahe sa live stream. Live stream. Masaka to sa babaw kay dabo sa mga nagpadala dogang. Okay. Okay, si Hergy Rojo. God bless. Barangay Lukutan. Great ko lang family Rojo diri sa Barangay Lukutan Kabangkala City kag sa akon sinasawa nga si Mikay gapamati kami 24/7. Milan Oligo, salamat gid. Okay. Ray Flores sa Baryoga, Rochelle Fulgencio Susana, Nita Tanlangit. Okay. Good monitor na kami Barangay Karulaan Kabangkalan City. Angela Kayondato Castillo. Monitor ko always Bangga Tutong Uno Barangay Filesa. Gloria Lara, good evening, Axo Marlon. Monitor kami Barangay Palayog Ginigaran. Sa Palayog Ginigaran. Jonalyn Ninyalde Caripito. Good evening, tami ako kay RR Joy, kaga Edgar Cepeda, Julio Celes, John Dexter, Kate Bacariola, Karen Da Guzman, Lager, Dequilia, Adlaw-Adlaw, kay Monitor Axo na Radio. Jonalyn Ninyalde Caripito, tami ako kay RR, okay. Felize Benzola. Kamonitor man. Sige. Jodarin Ninyal de Caripito, tami ako, RR Jojoy, Edgar Cepeda, Julius, Celes, Dexter, Kate Bacariola, Karen Guzman, Dequilia, Adlaw-Adlaw, Lager Dequilia. Salamat, gid. Thank you. Balik tayo dugay. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan
o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to palala na sang ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano pala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka-check up kag kapareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB,
mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tion na aton binang-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is my life. This is my life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Alas 8:26, Aksyon Radio Philippines Standard Time, kamay pa nga mangin matawhay ang unang adlaw subong ha, kabugusan abay, nga unang adlaw sang Maskara Festival dari sa may syudad sa Bacolod, Purti amo na basta Sabado dari sa Bacolod bayara gani isang kahiwatan na binagid kon hingampot bla sa tungang gabi bla kag kagahon nan amo gidang dapat balantayan da labi sa mga lugar nga mayara sang ginaserbi bilang nga magkahulubog nga ilimnon no kabay nga way lang sang magmaik bla kag hala ka tinulokay masakit kaya muna kon kaysa ang ginatunaan sang pagtinapunglayo kon ginamo.
Ibalahon taray ang balita gikan sa Bacolod City Hall. Action Radio City Hall Report. With Action Art tayo po. Action Art, mayong gabi, please come in. Yes, Axel Marlon, samtang nag-enjoy ang tao sa mga kondisyon sa weather, kaya nag-cooperate ba kung nag-amo ni Guro kagabi, damo pag ang nagguruwa. Pero apisar nga nagtulutalit dito, may ara gyapon sang volume sang tao, nga naglinagaw, kag kadto sa opening salvo, kag subong sa ginpatigayon nga countdown. So may angot sa among kaiwatan. Actually, nakasugila doon kagabi si Mayor Albi Benitez kag si Councilor Calao Pontevilla kag nakita nila Action Mar nga daw purtigid ang kaidlaw sa tao bala sa siling selebrasyon kay siling ni Councilor Calao Pontevilla mismo si Mayor Benitez nagambal siya dyan monitoron gid ini nga sitwasyon kay siling niya ang kinakabalakan balag nga pagkatapos ang activity bagon nga ara gyapon ang COVID-19 no ang problema sa COVID-19 way pa ya matapos Action Marlon siling din ni Councilor Calao Pontevilla ang iyaga niyang personal gyapon sa Bacolod non kag mga bisita nga mga karidri sa Bacolod nga mas labing mayo nga kamo na lang bahala sa paghimo iya sang mga tikang kag pagsunod gyapon sa protocol bilang nagapanguna nga proteksyon batok sa COVID-19. Ayaw gin magkumpiyansa siling ni Councilor Pontevilla kay mas maayo nga hindi kay Action Mar matapikan mo kag bisan pa man nga maglagaw ikaw although optional lang paggamit sa face mask kung nagaginutok kay hindi gid mapaiway sila niya bisan kagabi pa lang makita gid ang why magpagsunod bala na sa social distancing. 100% naman nag-drinks mo. Hindi mo na ibitar bisan pa man gani sa mga enclosed nga mga activity or events ang social distancing hindi na ginaya malikawan. Siling ni Councilor Pontevilla sa publiko halong gid agon nga hindi na magpanumbalik pa kung hindi na mangin biktima pa sa COVID-19. Yari nga palayag sa konsyal nga mong Committee on Health sa Konseho. Councilor Calao? Ay, mas hindi siya masulod. Ginakuan pa. Action? Mas ginagaling. No problem. Sige. No problem. Sa Iloan ko lang yapon. Action Art. Of course, dapat kaya ma-fully aware ang pumuluyo nga hindi pa nadula completely ang COVID. Ako niya personally we still practice on using face mask just to ensure safe kita, and of course ang pag usar naton sa mga alcohol and paglimpyo sa kamot naton. I think mas mayo gid nga i-encourage tagapon ang mga utura naton. While we understand nga everybody wants to enjoy ang sa social distancing hindi tagid ma-avoid, especially like last night. We want everyone to enjoy, no? But I think we should still be responsible enough to take care of ourselves, no? Kay di ka baluman after what we've been through, hindi tayo luyag. Kaya mo nang ginasulog ni Mayor nga i-monitor hindi ta kapakot, no? Kung ano kadasig ang pag-increase, especially after the celebrations of Maska. Amala Action Mar, no? Ang palayag ni Councilor Calao Pontevilla. Now, kadungan bala sa sining activity sang maskaraman kay prior pa man nga nag-kick off ini subugan law ang anti-smoking task force siya Action Mar sige na ni ang libot nila. Now, siling diri sang in charge o kung taga-pamuno sang task force nga si Jonald Pampusa. Actually, why pa man subong sila gapang issue sa citation ticket Ang ginahimo nila is information and education campaign. Kay bisan sa posting nila kay may Facebook page ang anti-smoking task force.
Ya ginabira kami na sang pila ka mga netizens nga for sure gagamit sang sigarilyo. Kay tiyan madon lang kami, din kami gali ang pwede sini. Kay silang ni Pampusa, kulang no sang ihibalo kag pag-intindi ang publiko. Kay basta gani enclosed ka mga lugar, pampubliko nga mga lugar, like for example, public plaza, bawal kag action bar. Mga merkado entrance and exit, kag dira mismo sulod sa merkado. Amo lang yung ginabawalan sunod din kay Jonald Pampusa. So, sining nga maskara, magatiyog sila sa mga kiosko, sa mga vendors, ma-remind sila action mark, kag magatudlo mismo kung bala ano ang coverage sining ordinansa, agud nga ma-aware no mismo ang tag-iyas ang sining mga balariyaan, kundi lang nila pwede tapos tingon ang ilang mga customers kag ano ang kaundan sining ordinansa. Kay siling niya damo gyapon ang hindi aware or familiar kag private sa sining implementation sang anti-smoking ordinance. Yari si Jonald Pampusa. Pabatsyag pa lang bala sa publiko nga may manugbakop gali kag may manugsaway gali sa ating smoking, oo, nga hindi nga tanan nga oras, hindi tanan nga lugar pwede gali ka panigarilyo. Yes, Napaabot ko man sir sa sa publiko sir nga kun tani paabot mo gid sir kay dito at bala sir nga kami nga mga manugsigarilyo hindi na kami pwede gali mga munang reklamo sir paglantaw sa Facebook page namon wala gi sila idea kung ano gid ang imuon nila kay bawal dakpon sila syempre hindi pa sila gustong dakop. Ang akong tani sir mapabalo sila nga may mga area or may lugar sa publiko man na pwede ka panigarilyo. Pero except sa mga hospital nga lapit sa hospital, lapit sa eskwelahan, sa gasoline stations, exit entrance ang mga merkado or ano. I think sir ang mga open ay pabalo lang nga ang enclosed area hindi ginaya pwede sigarilyohan. Kundi mapuog kanang makita man na nila actually sir kung damo tao syempre hindi ginaya pwede kay yung second hand smoker kaluoy gaan nila in 1 month nga libot-libot na pabatsyag. Bilang warning sa mga panigarilyo nga muna may layi na tanga gina implementar. In other words, sa sining maskara, sir, kay ang public plaza, may mga occupants dira nga mga nagrenta, hindi ka gidaya bawal gidaya magpanigrilyo ka? Makalibot kami matag lang kami idea o kung nang matudloan ginamo ng mga tagiyaman ng Kisko kung diin sila makapasigarilyo sa ilang mga customer. Duwa mo ginasiguro nga mo ni pagwada. Maglibot mga may one of these days na updaan ko man ang akon nga action team Action man, kalma ang mahilig magpanigarilyo kay ti health issue ini mo kag mayara kita sang ordinance diri sa Bacolod nga ginapatuman nga ti gusto ina nga implementar gid paagi sa gintukod nga task force. Pero Action Art, libot pa lang sila 1 month, ara pa lang sila sa pagpangsaway pa lang. Pangsaway. O hindi pa sila magka-iso sila nga mo na multahan ka nag-supa ka sa morning ordinance, hindi pa? Hindi pa. Kay namugid mo ang way pagkahibalo. Kay actually kung sa ibang nga mga lugar ka like for example sa Unas Kabankalan porti man nakistrikto mo. Kung magaboy ka sang imo sining filter sang sigarilyo, dakpon ka na gani sa task force man pero kung balaan nila nga pangayaw ka gina-educate ka Manila, ka gina-warningan. Pero ang police action mark kung ang police pagsita sa imo confiscate halimbawa ang imo vape dira o kung ang imo sigarilyo kay dalaning vape mo di kon isitaon sa police kagwao ni atag na lang hindi na lang mag-insist kung mag-resist kay pwede ka na dakpon police mo nga nagabato ka halimbawa sa authority nga nagasaway sa imo action mark. Amo nang dapat tulungan nila. Pero task force mo ang ilang plano kag ginapatigayon amo ang pag-inform, pag-educate sa publiko labi na gid ang mga nagapanigarilyo. Kung way ka nagapanigarilyo, ti way ka man dapat i-worry sining kasuguan kay ti hindi ka man manakpan siyempre. Gag beneficial ni sa imo at least hindi ka makaklo sang aso sang sigarilyo. Dugay na ni Action Art nga ordinance no dres Bacolod
Di ba? Dugay na. Dugay na. Oh, dugay buhi lang. Dugay buhi lang isa. Diyan buhay iti amo na balang problema nang iningas kugon ko kaysa. Mayroon kita sang ordinance yet why mapatuman. Ang why pa ordinance sa subong ang pagpanguyab sa publiko lugar mo. Sa uli base ang pagpanguyab lang ordinance na kag ang imo pag pangatsi base ko ba ordinance na way pagaling na guro, di siya makulot, way pa ko nakabalo. Way pa guro na bunag ng kuan na, opisyal nga mga banumdoms na. Gani, hindi yung posible kay gani ganuso yung isla ng Philippine National Anthem. Remember, dito pa na sa babaw, sa Senad, sa Kongreso, pa na yung nagpaminsan sa kabusina. Damo na yung mo, kabalo ka kunway ka na Brown to, ubra ka lang ordinansya dahil pan ka sa tanan kasukuan. Ang problema ang implementation nakakulang. Las 8:30 8 Action Radio Philippine Standard Time balikan ta si Action Art Tayhopon. Tod damo nga mga LGU nga ang pilan nila sa ka mga opisyal sa gobyerno may mga kitaduso yang nga mga ordinansa kag iban gina na pasar gid mo. Dugduban ko Action Art di somewhere sa may Cebu Blato mo. Atong ordinansa balang kon ang driver plus ang tricycle. Bahog ano to? Bahog ilok? Di pwede biyahe. Correct na. Walang tali ginakuan ginaya, ginambal ginaya sang LTO, ginaligo kakit siya. Mayroon na ko kilala nga tala niya nga lagora sulod sa taxi niya. Magsakay ka silang kunano, malingi mo pa rin pati sapatos mo ginuga mo, daya nga. Okay lang na yan kung magpati siya sa aton, pero ang iban na yan makasakay siya mo, nason niya magbisan siguro malon ka na magabal ka nga libre, hindi na yung magsakaya. Bala niya mo. Sila nga formal na sa driver, mayo, nagapaligo. Pero gusto mo taning ordinansa. Galing ang pagpatuman, kabalo ka hindi ba na matutukan sa pulis tanan niya mo. Gabisan mo kala mo ordinance, bisan sa traffic lang gani. Kita mo gani ang surmar, bisan ano kay stricto, kung kay isang traffic, kalimbawa bitaw mag-stricto. Kaya nun sa bitaw na pagdakop yan, dugay ba na may nagapanawag sa taga-bitaw? Ang malo ng bitaw sila nga, hindi na naya pag-ilabti kay supporter na sa eleksyon. Hindi na naya pag-ilabti ang iya sila nga lugar, bisan may ka-illegal parking, okay na i-consider lang, sawaya lang, kag nasun labayan yun na lang. Daw mo na bla? Bayaran ang kasukuan, nga nagkatulog gidya. No, meaning why gidya mapatuman, napasan lang, pero ti ang ining kasukuan, wala gidya ma-implementar. Sa katapusan, kung may tiempo ka pa, kay si Mayor Alvin nagmuno, bala sila niya ang partito bala sa 61 ka water refilling station dis Bacolod. Din pa sirato no? Suspended ang gingamit nga term, maliti na sila na mag-operate. Kay ang iban kuno willing man mag-process ang ilas ni business kag sanitary permit Ang problema lang kay tiyan mo na bala, nauna ang pagbukas nila, ang iban na kumo sa pandemic to nagsira, and lately, daw nag-ayo ng sitwasyon, liwat ka nagbalik sa operation, kag this year, ang iban why naka-process sa business permit, amo nang reason ng sunmang nangin subject sila pag-inspection, nga na-discoveryan nga why gali sila sang sanitary permit kag business permit. Dali Action Art na ang 61 dapat mabalanta din isang publiko ni kundi kay base kung dira sila gyapon ako bla supply sa ila sa nga konsumo. Kaya mo nang bali ni Oral, bilhin niya ko na pagustuhan, gina pa lang ko na galing kay o ngay pag-post na lang ng kubuyahan na kundi. Okay, para mabalaan. Galing kay siya PAO, i-refer talang siya sa City Legal Office. Kaya may iban na kung nga nanging compliant panalin sa una action, hindi niya kay bagutan lang ng mga tubigan na. Mayara na iban nga before pandemic, nag-operate na sila, kag nanging compliant man, kag mayo man ang result sa mga test sa ilaw water refilling station mo. Galing natabuan lang. Kasi nga tuwig, ang iban why nag-renew, kaya gidya galing nga bago nagbukas ang water refilling station, why gidya nagawad business permit, nga mo na ang nanging subject, ang 61 out of 100 na sobra, nga mga water refilling station, nga karon suspended, anay temporarily ang ila nga operation. No, kinahanglan di sila na mag-operate unless otherwise, may compliance na sila sa require sang city.
Yari ang palayag ni Mayor Albi Benitez. I-step up ang ila ni pagbantay sang mato niya mga refilling water station kay balanta naman nga ginainom na sa aton nga mga pumuluyo. And we should be vigilant sa pagbantay sa safety nila. Kung nga hindi na lang niya i-publish kung sino ning 61 yan para mabalaan sa pumuluyo. Ma-check lang po sila sa legal kung legally okay na din. The names of those refilling water stations. Para at least makabantay mo. Wala, notice rin ni Mayor Benitez kung ako lang niya. Ang akong ganina yung hambal nga i-publish na lang ni mo. Kaya galing may mga consideration mas lang ginatag kay Tiban Direction may hindi pagitbalang nga nangin pasaway. Tatabuan lang galing at sila ang in-check no kay pagkatapos ang kaso sang cholera nga na-record sa Barangay Mansiligan. Galing dito ay matuma-determine kung kay water source to nga ginakwaan yung duwa to negative man to action mar sa sining bakterya. Kani, daw laban-laban daw pagkaon ko nung pasar to? Na amo na siya basi mo na sa pagkaon din just tupigan. Pero mas maayo man galing taboni kaya at least ang local government naging aware kaging nag-campaign na lang nila ang pag-check sa mga water refilling station so that nga may balawan kung bala nano ang status para man sa safety no sa mga pumuluyo mga bakulod noon nga nagabakal sa sining mga produkto akson na bar. Walang pinagkaman nagapanguna nga balita gikan sa Bacolod City Hall, Aksyon Agtay Hupon, una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Firing line! Salamat Aksyon na Art, mga balita gikan sa Bacolod City Government Center. Ang bahin dala sa aton sa Kaalwan sang Evergreen Herbal Capsule. Cleansing, nourishing, kag balancing Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig limpyo, nagapabakod kag This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe
sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subo. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kag pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa diwang. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ni nga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa magkakatapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri kag hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad,
ang katapo sang Bago City Health Office. Gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo, kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Action Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission. Kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Action Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamog ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat din ko sa ini nga medical mission nga natabo si subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo din nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat dito ay nga nakabulig kamo sa amo. Amo lang sila. Regarding sa Action Radio Bacolod, pasalamat din sa LTO ng ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga pasalamat dito nga yung patigayan ng mga activity together man sa aming CHO kag sa aming mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Action Radio Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no? Nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kalubihan 2. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa iyang mga kaupod ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Action Radio Bacolod, Nurse BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kudaw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini.
Gumagyak ka na klase sa babae! Gumagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay iso hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung sila sa Gusto ko pa sila tanan. Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigan gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot kay mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Lupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Pagkapuro-puro. Action na Firing Line weekend presentation October 1, 2022 magatakop naman na temporaryo. Salamat sa tanan-tanan nga mga nag-upod sa atos nga pagpangalagad. Ako naman Action Marl Hedovaya. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Action Radio #1.